Sa Bacolod City naman, mga daan kag depektibo nga transformers sa pila ka substations ginatutukan na sa Negros Power samtang 12 ka oras nga brownout nagdala sang uol sa pila ka negosyo sa syudad sang weekend. Galing balita nga itong gintutukan. Diri sa baybay sa Punta Taytay sa Bacolod City, nagpaliwaliwa ang pila ka mga konsumidor nga apektado sang 12 ka oras nga brownout sang Sabado kadungan sang maintenance activities sang NGCP. Ang pamilya Kinta, imbis nga magpa-stress, nagbanding na lang. Ginaitsindi man lang na namon. Nakita taman nga ginapangkayo nila nga itong mga transformers. Ano ginang jutay nga antos, di ba? Parang lampamin sa ron taya, hindi ang subong. Apang, wala na likawan sa pinakamannegosyante nga mag-ugtas bago napisar bukas ang negosyo. Bigado ang income. Ang parlor nga ini, tuman kalakas ang customer nga nagpamanicure kag pedicure. Wala income Wala kayo ti brand out. Ngara kami ribante panggabi kay ti ginahulat naman namon ng makasiga. Ang baligyan nga frozen foods ni Alavenia, kinahanglan nga may ice bangod wala sang kuryente. Kaduga yun sang burnout, balang frozen, duga, amat-amat man anong ice, dako ang maguba sa Samtang kahapon, September 1, natigayon niya natakod ang accessories kag napaandar na ang 18 MVA power transformer, rason nga na-energize na ang Alihis substation. Ini ang mga serbe nga suporta sa 10 MVA mobile substation nga gindala sa syudad halin sa Iloilo City sang nagligad nga semana. Mag-supply ini sang kuryente sa 6 ka feeders. Ginatutukan man karon sa Negros Power ang 6 pa ka substations nga kaangay sa Alihis, daan naman kag malapit na sa critical operational level. Somewhere in Mountain View subdivision, there are 2. Yung sa Bago, those are very old substation also. And sa Silay, the area of Silay, there are also 2 substations there, Silay, that are already old. So those are and Alihis, of course, and nauna lang si Alihis. Horror story to sir, just in case sir, no? Sana hindi lang mangyari. Hopefully, yes, that's why we are really closely monitoring the health, the condition. Opod, Keruel Bangoy, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.